Mas madamo nga mga shabu ang nakompiskar sa Western Visayas sa bulan sang Pebrero kung ikumparar sa bulan sang Enero. Sandig sa datos ang Philippine Drug Enforcement Agency 6 o PDEA 6, sang Enero ang drug confiscations, yara sa balor nga 13,981,004 pesos. Samtang sa Pebrero naman, nakakumpiskar sang 3,065.17 grams nga ginabanta na gabalor, 20,843,156 pesos. Sa nasambit nga kantidad, sa bahin sang PDEA kag PNP Joint Operation, nakakumpiskar sang shabu nga nagabalor 14,348 pesos. Sa PDEA naman, 4,964,612 pesos. Kag sa bahin sang PNP, yara sa 15,849,848 pesos. Nagapanguna sa may pinakadako nga nakumpiskar amo sa Bacolod City, nga yara sa 10,055,568 pesos. Ginasundan ini sang Iloilo City nga may yara sa 3,907,552 pesos. Capiz nga may 2,741,080 pesos. Sa Negros Occidental nga may yara sa 2,604,672 pesos. Iloilo nga may 1,421,540 pesos. Guimaras nga may nagabalora sang 83,504 pesos. Aklan nga may 24,548 pesos. Kag Antique nga nakakumpiskar sang 2,040 pesos. Kag ini si Kamanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.